Pilason ng duwa ka persona matapos nga nagbungguan ang duwa ka motorsiklo sa barangay San Jose, Arevalo, Iloilo City. Pasado alas 10 ng gabi, Mayo 12, 2024. Ang duwa ka driver sa motorsiklo mosanday John Lee Barranco, 43 anyos, kag Romeo ni Tumaya, 67 anyos, sa Lunsay residente sa barangay Suok, Arevalo. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Executive Master Sergeant Rex Diaz, investigador sa nagluntad nga aksidente. Papuli na kuntani ang magtimbang nga bahin nga nagasundanay alin sa porsyon sa Arevalo Plaza. Apang nga wala na talupang dani ni Tumaya nga nagapaliko man ang isa ka motorsiklo nga ginamaneho ni Barranco. Rason nga naglambutanay ang mga ini. Ano ina sila kuno, ma-left turn diri sila diri sa may Gloryville subdivision going sa Suok. Pero nakibutan ni sila sa nabungguan sila sang isaman ka motor. Nga pasuok man ni siya kuntani pero dito lang siya maagi kuno ya sa may C1. So pareho la destination, lain ang ilalagyan. Kaya naglabutan na gid sila kay suno man sa driver sa naulihing nga motor, wala niya kuno makita nga maliko ini isa ka motor. Nakangko naman sa pila sa likod sang lawas ang angkas nga bata ni Barranco nga si Judy Anna. Samtang nakangko naman si Tumaya sa nanari-sari nga pila sa iya nga lawas. Sa karon mga ka-K5 nagapadayon pang investigasyon sa traffic investigator sa nagluntad nga aksidente. Balita nagikan sa distrito sang Arevalo. Ako si ka-K5 Eric Canyazares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.